Sa number 3, Department of Energy ginanunsyo ang Bigtime Rollback sa bwas. Sunod kay DOE Secretary Sharon Garin, may paabuton nga masobra sa 4 pesos na rollback sa kada litro sa gasolina. Masobra naman sa 9 pesos ang rollback sa diesel, kag masobra naman sa 10 pesos sa kada litro sa kerosene. Ini ang minimum nga rollback sunod sa tiglikong, pero dugang pa niya, may iban nga mga kumpanya sa nangis nga nag-abansa na sa pag-rollback. Ang iban, ginamat-amat ini patuman, kag mayara man sa mga kumpanya nga mas manubo pa diri ang i-rollback. Samtang ginanunsyo man sa ahensya nga yara sa 3 pesos and 41 centavos per kilogram ang maximum nga mapatuman nga saka sa bilis ng LPG para sa bulan sang Hunyo, pero sa karon wala pa sang kumpanya nga nag-anunsyo nga mapasaka sang bili sang LPG.